Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mula sa spill gikan sa isa ka barge nagluntad sa baybayon sang Sagay City. Anom na ang ginreport nga dengue-related deaths sa Negros Occidental. Provincial Veterinary Office may pandam sa mga manugbaboy kasunod sa ASF outbreak sa Batangas dala sang pagbaha. Rider patay matapos makabunggo sa truck sa Talisay. Kag sa good vibes, mga Muslim students sa Graciano Lopez Haina Elementary School na tagaan sang kaugalingon nga mga banyo sa ilang nga classroom. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga fruit vendors sa downtown area sa Bacolod ang ginapangitaan sang syudad sang masayluhan. Magluwas sa igapatuman nga clearing operation sa mga City Legal Office Enforcement Team sa mga sidewalks sa downtown area, may plano man ang Bacolod LGU nga tipunon sa isa ka lugar ang mga fruit vendors. Ginsili ni Councilor Celia Flor ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse na duso sa Local Market Committee meeting nga mabutang ang mga fruit vendors sa Dalan Bonifacio nga yara lang sa kilid sa Central Market. Pero ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga hindi pwede nga gamiton ng dalan bilang permanente nga baligyaan. Gani paligban karon sang katapos ang Local Market Committee kundi insara ang isaylo ang may 13 tubtub 15 ka mga vendors. Naistoryahan man sa pagsinapol ang pagtalana sang night market sa Araneta Street kag Father Ferrero Street. Sa Father Ferrero Street ibutang ang duga nga baligyaan sa mga manukan vendors nga maapektuhan sa natalana nga construction sang bag-o nga manukan country. Samtang sa Araneta Street naman ang ginaplano nga tagaan oportunidad ang mga maggagmay nga negosyante ilabi na mga sidewalk vendors sa downtown area. Lantaon ta, kung digid pwede, mangita-gita another alternative, no? Sang site. Parang matagaan man sila sa ilang kwan. So, we'll have to look for the other legal options, anay. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental, isa sa mga nagbaton sang Bagong Pilipinas Mobile Clinic. Suno kay Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, pagagamiton sang probinsya sa mga medical mission kasubong man sa disaster response ang amo nga mobile clinic nga equipped sang state-of-the-art facilities. Sara makapatuman sa mga laboratory test ng amo nga mobile clinic. Si First Lady Liza Marcos ang nagpanguna sa ginpatigan nga ceremonial turnover sa Cebu City. Ginapasalamatan ni Governor Eugenio C. Lacson ang amo nga proyekto nga maghahatag sang hindi lamang sang labing kinahanglanon nga bulig sa medikal kundi isa man ka importante nga asset sa medical mission kag tion sang pagresponde sa kalamidad. Yadto sa ceremonial turnover ang mga DOH officials kag sa pagpanguna ni Yusek Mary Ann Maestral. Sa number 8, supermarket sa Barangay Sumag sa Bacolod City ang ginatuyo kawatan sa mga sospek nga nag-agi sa kalog. Naalarma ang mga security guards ng Metro Supermarket sa Barangay Sumag sa Mabatyagan nga may nagapaniltig sa idalom sang salog sang supermarket. Gani gilayon sila nga nagpaalinton sa katapos ng Police Station 9 kainas sang aga. Sang mausisa, nakitaan nga may buho kag mga litik ang floor tile sang kumbuyahan. Malapit lang ang buho sa ATM. Na-trace ang pulis nga ang buho ang nagaangot sa drainage system pagkato sa manhole nga yara sa gwa sang commercial establishment. Na-recover man sang PNP ang hydraulic jack, lagari, bolt cutter kag mga pagkabutang sang nakapalagyo nga mga kawatan. Sa number 7, bangkay sang missing nga mangingisda sa Victoria City ang nasapuan sa Cebu. Sa baybayon sakop sang Giwanon, Bantayan Island, Cebu Province, nasapuan ang bangkay sang missing nga mangingisda
nga si Leodigario Brosas ang kahapon. Una siya ang ginreport nga missing sa iya pamilya matapos ginaligar nahulog samtang nagakatulog sa fishing boat. Suno kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jansen Binhamin, wala madiparahan sa mga kaupdanan nga nahulog ang biktima kay pati sila natulugan man. Nakibot na lang sila sang wala na siya sa iya nga hiligdaan. Sa baybayon sang Baligyan Island, Concepcion, kag syudad sang Cadiz natalupangdan nga nahulog ang biktima. Nakabaton sang tawag ang Victoria City Coast Guard Substation gikan sa Coast Guard Substation sang Cadiz nga may nakita nga bangkay sa Bantayan Island, Cebu Province. Isa ka mangingisda ang nakakita sang bangkay kag gin-turn over ini sa MDRMO sang Bantayan. Sa number 6, rider patay kag nautdan pa sang butkon sa makabunggo ini sa truck sa highway sang Talisay City. Sa malapit na nga kampo na sapuan sang kapulisan kag mga rescuers ang pilason nga lawas ang 23 anyos nga motorcycle rider nga si Edward John Higuhoy. Ini matapos maglabog sa makabunggo siya sa nagasugata nga prime mover truck sa Bacolod Silay Access Road, sakop sa barangay Efegenio Lizares, kainas ang aga. Nadala pa sa ospital ang biktima nga taga barangay Villamontes sa Bacolod City, pero gindeklarar siya nga dead on arrival. Ang iya nga butko na utod man tugas ang aksidente. Nagwa nga gikan sa Silay, nagapadulong ang biktima sa Bacolod sa maglapaw ang iya motorsiklo sa lane sa nga nasugata niya nga truck. Resulta nga nakabunggo siya kag naglabog sa ginamaneho nga motorsiklo. Na-detain karon ang 57 anyos nga driver sang truck samtang ginahulat ang desisyon sang pamilya sang napatay nga rider angot sa pagpasaka sang kaso. Sa number 5, Red Zone Committee gintukod agud mataga na tensyon ang mga ginakabig fire-prone areas sa Bacolod. May 195 tanan ka mga purok ang na-identify sa Bacolod Bureau of Fire Protection bilang fire-prone areas. May mga barangay nga ginakabig fire-prone barangay na lakip diring barangay 26, 27, 28, 30, 31, 34, 35 kag barangay 40. Gani agud mas mataga na tensyon ang pagpaiway sang posible sunog gintukod ni Mayor Albi Benitez ang Red Zone Committee. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ang komitiba among mag-a-assess kag magapasiguro sang pagpatuman sang tikang para mapaiway ang sunog sa mga fire-prone areas. Ang pagbutang sang fire extinguishers sa mga strategic areas ang isa sa mga nakasugtan sa pagsinapol sang katapo sang komitiba. Naduso man ang pagpatuman sang on-site housing project para mapasiguro nga matigayon ang pagsunod sa Fire Code of the Philippines sa mga ginakabig red zones. Red zone kag evaluate kung ano gid mga kulang. Kaya po itong gisaya na na dapat ang mga suga may mga kontador na dapat kada balay na hindi na magtapping kay electrical laban na na mga kosang sunog. Ang long term amo na dapat may ang relocation site may prestadong gid sila sa na plastado na ang relocation site na kompleto ng amenities kag na under sa building code ng ilang mga balay. Sa number 4, kampo ni La Casellana Mayor Romayla Nicor manggilimutan na magkapasaka sang kaso para sa iya anay staff nga nagreklamo sa iya. Ginasabat na ni La Casellana Mayor Alme Romayla Nicor manggilimutan ang mga akusasyon sang korupsyon batok sa iya sang iya anay empleyado sang Banwa nga si Elvin De La Fuente. Suno sa alkalde, sa karon wala pa siya sa may nabatong nga notice halin sa ombudsman may kantanan sa mga reklamo batok sa iya. May mga alegasyon nga may mga ghost employee siya kag ang mga nagatrabaho sa ila puluyan Banwa ang nagapasweldo. Ginklaro man sang alkalde nga wala ini sang kamatuoran kag handa siya nga sabton ini sa eksakto nga lugar. Ginplano man sang campus ng alkalde ang pagpasaka sang kaso batok sa nagapangguba sa ila sang iya nga mga department heads. Anong purpose sila? Nag-file na sila kaso? Ano po ginang purpose ng ginabastos nila kami isa-isa? Dalang ako mga department head. So, file na sila ngayon, ma-file na ng department heads ang kaso. Yes. Ang tanan yung department head nga na-revelos, like SB Patrick, nabala ni si SB Patrick na kawatan na, ano to nga kawatan?
Nagpingasan yung kawatan, si Miss Emily, na ang kwarta ko nung ginakuha na Miss Emily, which is nga, walang tawon mo, hindi naman namin. May mga pamilya mo kami mo. Sa number 3, Provincial Veterinary Office nag-aabiso sa mga hog raisers nga halungan ng ilang mga ginasagod nga baboy, ilabi na kung may pagbaha agud to malikawan ang natabo sa Batangas kundiin mayara sang ASF outbreak. Patag ni Dr. Placida Limana, ang provincial veterinarian, kung ang lugar wala pa fully makarecover kag may matabo nga pagbaha kaangay sa natabo sa Batangas, hindi malikawan ang madasig nga paglaptas ang masakit, rason nga liwat natabo ang ASF outbreak. Suno kay Limana, ila na nga nabisuan kag napaandaman ang mga hog raisers labi na karon nga tig-ululan nga hindi pagtugutan ang pagbaha sa mga tangkal sa ginasagod nga baboy, labi nang yadtong yara na sa restocking stage. Nagapabili naman ang baning sang probinsya sa pagsulod sang baboy kag karne sang baboy gikan sa mga lugar nga may yara sang ASF cases kaangay sang gikan sa Luzon, Mindanao, Cebu kag bisan pa Negros Oriental. Diri sa aton sa Negros, pinapa-alert na gid na ang aton nga mga racer nga kung tapos na centennialing sila, kung nag-restocking na sila, dapat alert gid sila nga ang ilang nga tangkal hindi gid maabot sang tubig. Once nga magbaha, dayon may host ang virus, which is the baboy, kung may ara pa sa palibot damo, may tapikan siya, mabalik gid na niya. Sa number 2, kaso sang dengue sa probinsyang padayon nga nagasaka. Mga ospital puno bangod sang kaso sang dengue suno sa Provincial Health Office. Humalin Enero tubtub August 3, 1,520 ang dengue cases na na-record sa Negros Occidental, suno kay Provincial Health Officer Dr. Girly Pinongan. 75% nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig. Anom naman ang dengue-related deaths. Kalabanan sa mga apektado suno kay Pinongan, yara sa 1 to 10 years old nga pang-idaron. Gin-activate na ang mga dengue fast lane suno sa PHO. Si Palay City, hinubaan kag Cadiz ang may mga matagas nga kaso. Mga district hospital sa probinsya, bisan pa mga rural health units ang puno. Bisan gani mga private hospitals man suno kay Pinongan. Kung sara nga makadugang sang beds, ginaabisuhan nila ang mga ospital nga magpatuman sini. Ang Cadiz District Hospital nagdugang na sang dengue ward. Nagpakig-angot naman sila sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga iga-accommodate ang mga pasyente nga kinahanglan sang pagtatap gikan sa tertiary hospital. Nagapanawagan si Pinongan sa publiko nga magamangin matinlo bangod mahapus man lamang tapnaon ang dengue pagi sa matinlo nga palibot. Dapat siguro ipaano kita nandun sa publiko nga dapat maano man sila clean up man lang ni siya, clean up drive ang atong kuha ng masag na water sa pang pagtigluan, no, tidira na yung breeding places sa aton ng mga lambo. Doc, when we say nga ang hospitals na full, anong hospitals? Yung mga district hospitals? District hospitals Naton, in the province. Sa province, so medyo puno nagit kita, no, so we even ask ang atong Corazon Locsin take kung may mga cases sa mga pang tertiary level na kung pwede nila ma-accommodate. So, kabulig man. And even natin private, puno gapila man. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Isa ka molasses spill ang nagluntad sa feeder port sang Old Sagay sa Sagay City. Masobra sa 1 ka hektarya nga baybayon ang apektado. Ginkumpirma ni Robert Togle, ang Sagay Marine Reserve Resource Management Section Head, nga gikan sa 1 ka barge sa Manila nga nakadak sa puerto ang molasses spill. Nagkargay ni sang molasses halin sa syudad kag nag-leak ang molasses gikan sa chamber sang barge. Dugang pa ni Togle, Lunes 1 ka truck sang molasses ang ginload sa barge. Martes 7 tugto 8 ka trucks nga molasses ang nakarga kag didto nagluntad ang spill. Kay na lang nakita ng spill nga ginabulubanta nga naglapad na sa halos 1.3 hectares. Ginpauntat anay sa LGU ang pagload sang molasses sa barge. Sa subong ginatinguhaan nga makontain anay ang molasses. May mga divers na nga gin-deploy sa area para makitaan kung diin ang leakage kag matukapan. Wala pa man sa may gin-report nga fish kill sa area.
Diri sa Sagay, makita ang Sagay Marine Reserve, ang pinakamalapad nga marine reserve sa Pilipinas nga nagalapad sa 32,000 hectares. Sunod kay Provincial Environment and Natural Resources Officer Joan Herangaya, hindi poisono sa mga isda ang molasses kay ginagamit inigani sa paghimo sang feed sa isda, pero ilan na nga ginaimbestigahan ang insidente. Sa Good Vibes, pinaagi sa bulig sa mga estudyante, mga Muslim students sa Graciano Lopezana Elementary School, tigayon na kaangkon sa nga kaugalingon nila nga mga banyo sa ilang nga mga classroom. Importante ini sa mga Muslim students nga babae. May report si Romeo Subaldo. Sa Graciano Lopezana Elementary School sa Bacolod City, mayara sila sa ginatawag nga madrasa classroom. Ini ang para sa mga Muslim students kag ginatudloan sila sa Arabic language kag Islamic values. May mga eskwelahan sa Bacolod nga may madrasa kag isa na diri ang Lopezana. Magluwas sa learning materials para sa mga Muslim, may prayer area man sila. Ang problema, kay wala sang kaugalingon nga banyo para sa mga estudyante sadto. Sa kultura abi sa mga Muslim, hindi pwede makita ang buhok sa mga kababainhan sang hindi nila pamilya nga mga lalaki. Siyempre bilang isa ka Muslim nga babae dapat may ara kami on gid nga toilet para ang amon bala nga private man gyapon hindi makita sang other nga like sa amon nga mga babae dapat hindi makita sang mga lalaki nga public place bala. Kay siyempre ang buhok namon one of the ginatago namon nga hindi pwede makita sang iban nga lalaki nga hindi namon utod, hindi tatay or hindi uncle. Family lang dapat yung immediate Yes. na makakita. Yes. So dati ka mudlay, madagan siya sa banyo. Oo, sir. Madalagan. Maano ka pa sa gwa. Tapos, kung ako, be example, ako ang manginaw da sa gwa, may nakatabon ko. Siyempre, hindi pwede makita ang buho ko. Tapos, kung ara na masulod na ako sa classroom, gadali-dali ko nga hindi wala may makakita sa akon. Pero sa kahapon sa bulig sang Service Learning Alumni and Friends ng University of St. Lasal Bacolod, tigayon nga napahimuan sa kaugalingon nga banyo ang madrasa. Sila ang madugay nga benepisyaryo sang service learning sa mga estudyante kag sa naibaluan nga isa ini sa mga kinahanglan sang among eskwelahan, pinaagi sa professor nga si Allen Del Carmen nakatipon sang pondo para diri. Kani dako ang pagpasalamat sang pamunuan sang eskwelahan. Able to find after so many years a good support from a stakeholder which think also the needs of a special group of individuals in the school. Isa lang ka banyo ang original nga plano pero bangod sa kadako nga pondo nga natipon, nahimo ini nga duha kag may wash area pa. Ginsaksihan man sa mga service learning students gikan sa Taiwan ang turnover sang pasilidad. 20 ka tuig na ang nagligad sa ginsuguran ni Del Carmen ang service learning sa mga MASCOM students sa USLS para hindi lang malimitahan ang ilang edukasyon sa 4 ka mga dingding sa classrooms. Barbs, dali na pamatud-an nga sa pagbinuligay, sarang gadya malabot ang mga programa para mapasanyog pa ang cultural kag gender identity ng mga bashers. Kabay pa Nick nga magapadayon ang paghatag sang bulig sa tagsa-tagsa. Kagdamo pa mabuligan, Barbs. Kag amuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.